Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo. Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Gagago si mga driver ka? Ngagin bungguan mong drum? Oo, ara kita sa tunga mo. Gusto ka matuod? Ngangari ni sa tunga man? Ano ka? Daw ka nami nga pagka-drum, no? Uho? Daw may barikos? Hoy, buklan! Hindi mo gani ako pag umiron sang kagago mo, ha? Hoy, barikoson! Wala ko na nag-aumid si mo. Anong gagad mo nga masaligbat kay mo iya? Mano ka, mapaabet-abet? Abit sa bukol mo eh! Amo man sa barikos mo eh! Buklan mo na eh! Barikosan mo da eh! Buklan! Barikoson! Di na si Filimonica? Nagbaligya sang suman. Suman? Nagbaligya sang suman ang anak mo? Oo, gani. Nagluto kami sang suman. Kagang iban, ginbaligya nila. Puti? Din siya nagbaligya sang suman? Kikwan. Sa patyo man ko, no? Ano? Sa patyo siya nagbaligya? Sino man niyang baligyaan dito kay April pa malang ini subong?
Maayo pa ako November kay. Sinong baligyan niya to ang mga patay? Mga buhi man kunong binbalagyaan niya. Nga nabuhay ang mga patay, haw? Ay, siguro, piho nga may problema ining si Boy-Boy. Makakwarta naman ako sini. Oy, Boy-Boy! Anong ginapaligban mo? Nagapalibog ka bala? Kung saan o mag-abot ang Armageddon? Hindi oray Nagalibog lang akon ulo sang akon nga damgo. Damgo? Uy, makahibalo ako magpakot sang damgo. Matuod oray? Makaibalo ka magpakot sang damgo? Ay, hoo. Unsa man ang damgo nimo, haw? Nagdamgo ko sang gunting oray. Ano klase nga gunting? Gamay o kundako? Gamay lang. Ay, awo gali. Amo ni ang kahulugan sang damgo mo, Boy-Boy. Ang buot silingon, makaangkon ka sang jutay lang nga duta. Ano? Makaangkon ako sang jutay lang nga duta? Ay, hoo, Boy-Boy. Kag ikaw ang maarado sang amo nga duta. Kag ang amo nga duta, katambok. Kag bisan ano lang ang itanong mo, mamuhi dayon. 20 pesos! Na anong awan? Nga nga yuhom-yuhom ka samtang natulog nga ako now. Nadumduman ko lang orli ang akon paborito nga hero sa nag-eskwela pa ako. Hino nga inuman? Si Antonio Luna. Ay, oo. Si Antonio Luna, hino na naman uod. Dito sa amon eskwelahan, sa tunga sa playground, may monumento dito ni Luna. Kag nagasakay siya sa kabayo. Kag abi mo orle, kanawong mugid siya. Ano? Oo daw. Amo-amo gid ang inyong hitsura. Ay, nga wa ko mamlansiin ang una. Sang iya kabayo. Mamate ko anay radyo Basi may matahom subo nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sa bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Kag sa wala pa kita makapatayon sa ato matahom nga drama, ari-aring isa ka flash report. Hari sa ato mapisan kag gupuhon yung field reporter, si Encantado Bugoy.
Encantado Bugoy, Kamin! Roger Base! Location! Airport! At this moment in time... Ay abaw, moment in time. Nag-cover ako sang pag-abot sang general sa aton armed forces. Agad nga makuha ako sa pila ka interview para sa aton national security. Ay abaw, doon nakaskop siya ah. Ara na Base, ara na. Maugpa ng aeroplano ang inasakyan sa aton general. Kag makita diri subong ang isa ka tumpok sa army, kag isa ka pudyot sa mga lokal opisyal. Abaw, pudyot? Ari na, Base! Interviewon ko ning si General. Stay, sir? May umbra ko makapamangkot. Go ahead. Aba, go ahead. Sir, may nagakaigo bala kitang armas, magluwas sa mga armas nga naghalin sa China? Aba, oo. May nagakigo kitang armas. Kung ang kano, may Gatling kag AK-47, abay, hindi kita maulihi sa ila. Aba? Matuod, sir? Ano aton ni Bato sa ila, General? Well, may 357 kita nga made in Davao. Aba! Wala labot nga barato na. Locally made pa. Aba! Isa pa ka barangkot, sir? May mga high-tech man bala kita nga mga aeroplano? Hindi high-tech, kundi mga antek. Aba! Pero hindi ka mo magkabalaka. May inog bato kita nga F211 kag iban pa nga modern nga aeroplano. Uy! Kag magluwa sila, wala sila sang ibato sa aton nga M13 Squadron. Uy! Ano na ang M13 Squadron, sir? Juan, ina, amutani ina nga aton sekreto. Pero, isugid ko lang sa imo. Ining M13 Squadron, mga 3 ina sila kabilog nga mga aswang nga naghalin sa kapis. Aswang! Amo yato ba sa aton blue by blue nga pag-cover sining aton general nga nagamot halin sa Villamor Air Base. Encantadong bagoy, over and out! Oh, pagkabati aswang, nag-sign off si Dayon. Uy, Luling, may sugid ako sa imo. Ano'y na siya, Elvina? Ginpanugid ni Murit, yang bana mo kuno. Dito nang tulog sa iya kwarto kagabi. Ano? Oo. Dito kuno naghulid sa iya ang bana mo nga si Makoy. Buang animal? Natamaan naman siya siguro sang kahubog. Ano pa? Nagtalang naman siya sang hulira niya? Urasan lang niya karon. Kay mag-abot siya, mataksan na higid kami nga duha. Hoy, Makoy! Dali di balanay! Nga, Luling. Buong animal ka gidyan, no? Halin ka sa ilimnan? Bugtaw ka naman sa tubaan? Nga nga naghulit ka kay Moret? Ha? Ano kay hubog kami ni pare kagabi? Di,
gintudlo niya ako sa 2 ka kwarto. Ang isa ka kwarto para sa hardiner. Ang isa iyasang kusinira. Kung ikaw, sino ang pilion mo? Natural sa kusinira eh. Kita mo, kundi parehong gusto tanga 2. Kay na pa ako nagalakat. Kay basi kung makakita ako sang lalaki nga makadate sa akon. Pero, wala gid ako sang nasa lapuan. Ay, mapauli na lang gani ko Pero anay ka. Ano ni man? Mayo tani kung sa kasagingan ako makalabay. Kay pwede kuya makaluob dito. Pero ari kuya sa syudad. Kag wala ako sang pwede nga pautwasan sang akon kalain sang buot. Ay, nagsilin pa nga daan ng doktor. Hindi ko kuno pagpungga ng akon kaihion. Kay basi wala kun magmasakit ako haw. Oh hala, ato, may CR. Pero kadamo man sa nagapila. Ay, pulos babae ang nagapila sa CR sang para sa babae Pero sa CR sang lalaki, wala sang nagapila. Ay, dira ako masulod diri na. Diri na ako masulod. Masulod na ako. Ay, dasigon ko lang para nga hindi ako mabtan sa mga lalaki diri. Uy, miss? Nga nakata? Wala, may lalaki. Hindi para sa babae. Para ni sa lalaki. Hindi ka ba kabalo magbasa? Kabalo Ti, nga nagsulod ka sa CR sa lalaki. Ti! Ini, para man ni sa lalaki. Oh, ginatudlo niyang iya. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne disease. Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa
Provincial Jail. Makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, nagpanugid si Andoy kay Kap nga nagalibog ang ulo sini. Tungod ang manok sang iya kontra, daw pariyugod sa iya manok nga nagluya, kagin pabaligya niya kay Spider. Kag si Kap naman, nagapangduha-duha kay Spider. Diri sini nga bahin mapadayon ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Gaawala mo nilang pag-ihawa ang manok mo? Wala kuya nagaihaw sa ngakon kaugalingon nga manok Kap. Amo ato nga ginpabaligya ko na lang kay Spider ang akon manok. Ote, kalimti na lang ina ah. Maghupot ka na lang sang bag-o nga manok nga inugbulang mo para nga makabulang ka naman liwat. Oo Kap ah. Te malakat na lang ko Kap ah. O sige Andoy. Ato na siya. Pero ambot ko nga ang may pagduha-duha nga nagasulod sa akon pinsar. Dudagid ko ni kay Spider mo. Nay, may sugid ko blasi mo? Ano inadeyo? Si Spider, wala na nag-eskwela. Nagatanaw na sa taksi sa guwas ng eskwilahan. Ano? Ay ang tunto nga bata. Temprano pa siya nagalakat, kay basi kung malate siya. Hoy Dio, nakapiho ka nga si Spider ang nakita mo? Ginsugiran lang ko siya classmate, Nay. Ganiging kantuan ko siya sa guwas ng eskwilahan. Bawa atogin siya dito, nagatanaw sa taksi. Wala siya galing kasulod sa eskwilahan, Nay. Bow! Urasan na sang bata nga ina. Urasan lang niya. Madugay mo na galing ang ginahimo ini Spider? Wala ka nag-eskwela? Kag nagatanaw ka lang sa taksi? Anong makuha mo dira? Kwarta Kwarta? Ano nga kwarta? Ginabratuhan ako sa nagadaog, Nay. Gani amoy na nga nagatanaw ako sa taksi. Amo gali? Oo, Nay. Nagatag na sila sa akon. Tag piso man lang Kag masupot man ay kadamo man sa nagadaog. Daw sa tong balanay Man ako nagabantay kung may magwa nga maestro kag maestra sa eskwelahan. Animal ka. Ano ka? Espiya? Hindi Pero loyag lang kuya nga makakwarta, Nay. Amo ina nga ginapa-eskwela ka namon, Spider. Para nga makakwarta ka sa pila kadlaw. Tinga nga maskwela pa ko kung pwede man lang kung makakita kwarta. Pilusupo ka ginong. Agay!
Bukas ang katsandulonggan ko ba? Boging kuripat mo kunay? Hala, mabasi mapoksing longgang kunay? Hoy, Spider! Isa na lang ini, ha? Makabati pa gani ako nga naga-absent ka para lang nga magtakse? Masakit kagid sa akon. Kag isugid ko gid ikaw kay tatay mo. Oo, nay. Anong siling mo, Puring? Siling ko, nagsiling si Spider nga makuha siya sang kurso sa pagkapulis. Mapulis siya? Oo. Nakahibalo ka naman nga dugay-dugay. Makatapos na siya sang high school. Ay, anong nakaon niya nga mapulis siya? Mayo man ang ilang magulang nga si Melchor, hao. Pag-isa na siya subong kakusinero. Man pangluto ang iya giniskwelahan. Kag si Dio naman niya, chief mechanic na siya. Tiamak mo na, mekaniko siya. Kag si Spider mangin pulis. Ay nga amo gina nga kursong iya kwaon, hao. Ambot sa iya. Pero amo gina kunong iya nga kuhaon nga kurso. Para nga madamo siya kuno sang kwarta. Sano ka makasiling nga damo kwarta kung magpulis ka? Kabalo ko na tay. Dinsugiran ko na nilyong pulis. Migo ko na siya mo. Ako permi na ang ginapabakal ya sang sigarilyo ya. Dahil na siya nagabantay sa eskwelahan namon mo. Kag siling niya mapulis makuno ako. Para nga damo ako kwarta. Kag paano ka makaangkon sa mga damo nga kwarta kung magpulis ka? Basta kaya mo nang siling ya. Kung pulis ka na kuno, maalam ka na sina. Maalam? Maalam mag-ano? Basi mangawat. Pulis ang gusto ni Spider nga kurso nga kuhaon. Kag natuman gid niya ini. Sa pagpadayon ko pagid, ay abaw! Anak, kanami sa imo tulokon sa uniforme mo. Do sa pulis ka na gid batuod. Amo matuod nay, pulis na ako. Pero sa traffic ako na-assign nay. Ay, amo gali. Mm-mm. Ay, anak, nagkadto dre kay na si Miga Marites. Ha? Nga ako no? Nagpangayo siya sang pabor sa imo. Mangayos ang pabor sa akon. Ano nga pabor nay? Nadakpan ko nung iya bata nga si Junjun. Nadakpan nga nagaduso sang droga. Di tuod gid man nga nagaduso sa drogang ya bata. Oo man gani. Amo gani nga nagapangayo siya sang pabor sa imo. Nga kung pwede ko no, pagwaon mo siya sa prisuhan. Ano ganing obra sang bana ni Tia Marites nay? Ahinti sang salakyan Kag abi mo, dako nga komisyon ang iya makuha dira kung makabaligya siya sang salakyan. Pero malain ay kay napasaka ng akusasyon batok sa bata niya. May ebidensya gid nga nakuha nga nagaduso ina sa droga. Si Police Calvin muna nagdakop sa iya. Kag siya man ang masaksi batok na sa bata ni Tia Marites. Kani piyo gid nga madutlan gid na sanay. Ay, amo gali. Oo nay. Luwasin na. May mabakod bagid sila nga ginauyatan nga ebidensya nga nagabaligya gid siya sa Cebu. Sa nabalaan ko daw sa madason nga simana ng ilabista. Ati, silingon ko na lang si Marites nga wala ka sang mahimo. Anay kanay. Basi may mahimo pa ako Pero kinahanglan diri ang dako ka kwarta. Ago niya hindi mapriso si Junjun. Ano? May paagi nga hindi mapriso si Junjun? Oo, nay. May ara pa.
Pero nagkinanglan ini sa dako nga kwarta. Agod nga hindi mapreso ang anak niya. Ang buhato niya nay, mahatag na sa 20,000. Oo, 20,000. Kibasi kung maululuhan kong witness bla, nga hindi na lang pag ipadayon ang akusasyon sini batok kay Junjun. Uy, ay salamat. Salamat gid anak. Malipay gid sini si Miga Marites mo. Ay anak, kay sino nga tawo ihatag ang kwarta? Sa imo? Oo, sa ako nay. Silingon mo si Chay Marites nga 20,000 ang ginapangayo sang witness. Agod nga hindi na madayon ang vista. Ate huo hambalon ko siya. Ay, Spider, anak. O ari aring 20,000 Abinay, amuning ihatag ko sa isa pagigka-witness. Agud nga hindi na niya pagpadayonon ang pag-witness niya batok kay Junjun. Silingon mo si Chamarites na ya. Ang balo mo siya nga maghulat lang siya. Kag hindi kisa magpanugid nga akong nagbulig sa iya, ha? Ha? Ati oo Oo, anak. Ikaw si Sixto Adorio? Oo, sir, ako. Ikaw ang ma-witness nga nagbakal sang sabo si Macau kay Junjun? Oo, sir. Ako ang ma-witness nga dapuser siya. May pamilya ka, Sixto? Oo, sir, May bata ko nga 3 kabilog. Kagagmay pa. Kag kung hindi ko kuno mag-witness, nagsiling man ang pulis nga patod nga mapriso ko. Tiya mo na nag-witness na lang ko. Abi mo, Sixto, naluoy ako sa imo. Labi na sa mga bata mo. Ano ganing pangita mo? Pamanday, sir. Amo gali. Pamanday gali ang obra mo? Tinga nga pamanday nga nagasyabo ka. Kisa, sir. Kisa pa man lang ko nakabakal sa bo, sir. Pero nadakpan kami dayon. Kag sa madaso nga si Mana, bistaho na. Kag ako ang witness. Sir, maluoy ka man sa akon, sir. Nakaibalo ko nga pulis ka man. Hindi na ako magliwat, sir. Hindi na ako magliwat. Naluoy gid ako sa imo, Sixto. Labi na sa pamilya mo. Gani mo na lang ng buhaton mo. Magpalagyo ka na lang. Ha? Hindi ka mag-witness. Bago nagaplano ang mga parinti ni Junjun nga patyon ka. Ha? Patyon ko, sir? Ay nga man. Kaya man kung wala witness, wala kaso. Kag hindi mapamatud-an nga puser si Junjun. Gani, ang buhaton mo, hindi ka na magpakigbahin pa sa bista nga pagahimuon, ha? Lagyo ka na lang. Magpalayo ka diri. Kadto ka sa malayo mo nga parinti. Matuod, sir? Oo. Amo nang buhaton ko, sir? Oo, parang hindi ka na paghingabuton ni Junjun sa parinti niya. Magpalagyo ka na lang. Dala ang pamilya mo. May naibalaan ka ba nga palagyuhan? Ay, sir. Sa Bohol, may paryente ko dito. Dito lang ko manago, sir. Kami sa nga akong pamilya. Ati, good, mayugid. Mayo ko na mo sina. O sige na. Maglakat ka mo tayo na. Kag hindi ka gin magpanugid. Nga akong nagsuggest sini si imo, ha? Kag hindi ka man magpanugid kung di ka makadto. Sekreto gid ini. Ha? Diri iyan nataya ang kabuhi mo, Sixto. Di ka magpanugid, ha? Nga ako ang nag-istorya sa imo bahin sini. Tungkod ko manugid ka, ako mismong mapatay sa imo. Panumdumon mo lang, nagbulig lang ako nga hindi ka mapriso. Ate, sir, Hindi ko manugid, Kag salamat, gid, sir, ha? Madamo kay nga salamat. Hindi ko kinmalimtan, sir, ang imo kaayo. Bilang ko sa dagat na apoy,
Hinga sa init na dumadaloy, ialay mo ang bagong pag-asa. Sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balat. Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon.
Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawga lang ninyo ako sa ngalan nga Basyang. Isa man katag palamati sining palatuntunan, Dear Diary. Balo na ako. Kag may duha kami ka anak, nga lunsay may pangabuhi na. Ang magulang, nakapamana kag may mga anak na. Kag ang isa ko nga anak, tawgon ko lang kay Dory. May bana man siya, kag may duha ka anak. Apang dimalas ining akon anak nga si Dory. Tungod irresponsable ang iya bana nga si Waldo. Siya ang nagapangita sang tanan, agud nga mabuhi sila. Ang opisyo ni Waldo, saka panaog lang sa ila balay. Kag wala man ako sang mahimo, kundi nga magkumod sa kalain sang buot sa batasan ni Waldo. Kag ginapaupo ko na lang ang akon kainit sa akon notebook nga ginhimo ko nga diary. Sa pagsugod ko, gid. Dory, nabiganing ning pantalon ko. May katuan ako karon eh. Kung magsugo ka do sa may obra ka ba? Di mo obra gid man ako? Sang una pa man to. Sang una may obra ka sa isa ka talyer. Apang 5 ka tuig nang nakaligad. Wala ka na sang obra. Kay man tamaran ka. Ako na lang nagatrabaho para sa aton. Ay, daw nagapanumboy ka haw? Wala ko yung nagapanumboy, Waldo, Apang dapat tani, may ubra ka. Apang wala ka nagabuhat sang paagi. Ang ginahimo mo lang ya, mamaglagaw. Doon sa wala ka sang pamilya. Mahalin ka sa aga. Mapauli ka gabi. Ho! Damo pa si Ibo sang reklamo. Labi na karon kay suksok ko na. May isugid ako sa imo, Dore. Ano inanay? Nagatinunto naman ang bana mo nga si Waldo? Ha? Nagatinunto? Anong buot mo silingon, nay? May babae na siya nga ginatago-tago. Ha? Si Waldo may babae nga ginatago-tago? Oo. Nagatinunto ng bana mo. Sa ano niya mabuhat, ina? Kaya wala man siya sang obra? Basta. Pati halang ko bala. Kung gusto mo,
pamatud-an ko sa imo. Saksi pa ba na si Landoy? Ina ba lang nagasikad? Kay man, siya na dito ang nagadulong sa balay sang babayi nga ato. Kagangalan sang babayi nga ato, si Diana. Diana? Oo, amo inang ngalan sang babayi nga ato, Diana. Na, amoy ng balay ni Diana? Ay, amo na gali? Oo, amo nang iya balay. Katuloy na lang ah. Ati, sige doy Salamat gid ha. Lakaso ah. Ato na siya. Dugin na kulbaan ko ha. Basi ba na kung hindi man maturang na siling ni nanay? Apang hindi Kinahanglan, makibalo ako sa matuod. Kag kun matuod gani, maghanda ka lang Waldo. Makilala mo gid kung sino si Dore. Ha, ako handa ko magantos. Kung maayo ka lang. Apang kung mag-amos sini nga tinunto ka, maghanda ka gid sa akon. Ara, manoktok ako Uy, may babae nga nagbukas. Oy, may kinahanglan ka? Kwan, ikaw bala si Diana? Oo, ako. Sino ka? Ako si Dory, asawa ni Waldo. Ikaw ang asawa ni Waldo? Oo, ako. Magsulod ka. Salamat. Magpungko ka. Salamat. Maayo man. Kaya naisipan mo nga magkadto diri sa balay? Matuod ba lang masami nga nagakadto diri si Waldo? Ay oo. Kag akong nagasagod sa iya sa sulod na sang 5 ka tuig. Ano? Oo. Matuod ina. Nagaupod na kami sa sulod sang 5 ka tuig. Ay, amo gali? Oo. Amo inang matuod. Kag suno kay Waldo, wala na siya kuno maluyag sa imo. Kag ako na kunong naluyagan niya. Kag nagsiling pagid siya nga sa pila kuno ka adlaw, bulagan ka na niya. Kag magpauli diri siya sa akon. Amo gali? Ay oo. May idil ako sa imo. Ano ina? Ihatag ko na lang sa imo si Waldo. Ano? Ihatag mo na lang sa akon si Waldo? Wala ka nagalahog? Wala pa ako makatapos. Ihatag ko sa imo si Waldo. Basta, saguron mo kami sang akon 2 ka anak. Ano? Oo. Hindi na ako maglagas Basta amoy nang gusto ko nga matabo. Ay, pila ang ako ni hatag sa imo kada bulan? 5,000. Okay na 5,000? Oo. Kulang pa gani inay. Pero sige lang. Mabuhi na kami sang akon anak sina. Ate, sige Sugot ako. Ote, hatagi ako sang bali 2 ka bulan mga down. Kay ipadulong ko diring mga bisti ni Waldo. Okay Sa baylo nga maakig si Dory, nakipagdeal pa siya kay Diana nga ihatag na lang niya si Waldo sa iya. Apang ang kabaylo, saguro niya si Dory kag ang 2 ka bata. Sa pagpadayon ko pagid.
Di na diri mga bayo ko, Duri. Wala mo pa malabahan? Ato na to ang tanan mo nga bayo kay Diana. Ano? Ano ka, Diana, man? Inugay na Waldo, Wala ka na sa asawa. Gani, hindi ka naman kadto dire. Dito ka na lang pauli. Kaginhatag ko na ikaw sa iya. Ano? Oo. Ka magpasalamat ka, ha? Nga hindi ako magpanggamo. Halina. Kaya hindi ako maluyag nga makita ka pa dire. Hi, Waldo. Bading mani? Si Dandoy? Oh, nga Dandoy? Waldo, hulat tong kakaroon sa kundo ko, ha? Ano nga kundo man? Sa kundo ko bala. Sige na bala, hindi na magbalibad, ho? Hindi na magbalibad, kay abi mo. Bayad na bala ako kay Dory. Ano? Nagbayad ka na kay Dory? Yes. Ginbayaran ko siya sa 5,000. Kag 5 kaadlaw nga magserbisyo sa akon sa kondo ko. Ano? Gindawnan mo na ako kay Dory? Ay, yes, no. Gani, hulaton ko ikaw dito, ha? 5 kaadlaw ang aton pagusto dito nga duha. Katuntugin si mo nga babae ka, no? Ginbaligyan mo ako kay Dandoy? Kulang pa ganing 5,000 nga ginahatag ni Diana. Gani kinahanglan na madugangan, ina. Kagamoy nang naisipan ko nga paagi, Ay, dosa lang kabra nga babae mo. Ay, tamaran. Ako'y magsagad pa sang pakapoy, iya. Tamaran ko mong labada. Kag hindi ka na makabalibad kay Dandoy. Kay kon buhaton mo, ina. Iakusar ko kamo ni Diana. Concubinage. O ano? Mabalibad ka pa? Ha? May anak ako nga dapat sa guron, Waldo. Kag kinahanglan na mo ng kwarta. Gani, magpakabakod ka. Kay hindi lang si Dandoy ang serbisyohan mo. Madamo pa. Gani magtumar ka sang vitamins, ha? Para nga hindi ka madulaan sang resistensya. Subong, nanginbugaw si Dory sa iya kaugalingon nga bana. Apang hindi ko man siya mabasol, bangod may duha ka anak sila ni Waldo nga ginasagod. Kag si Waldo naman, nagaupod gihapon sila nga duha ni Diana. Apang wala man ako makahibalo kung ano nga klase sang pag-upod. Hindi man ako interesado. Interesado lang ako sa kabuhi ni Dory kag sa akon mga apo. Ang mahimo ko na lang, amo ang ipaupok ang akon kainit sa pagsulat sa akon diary. Tungod wala naman ako mahimo sa iya bana. Kag wala gid ako maglaom nga makahibalo na si Dory makigbato sang iya kinamatarong. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat Dear Diary, Basyang. Amuyadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong.